Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC channel. Istorya sang kabuhi, istorya sang pamilya, istorya sang paghigugma. Isaysay kay Kuya Hil. Programa nga magapamati sang inyo problema. Isaysay kay Kuya Hil. Programa nga magapabati man sa mga matahom nga musika, kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada. Isaysay kay Kuya Hil. Magapabati man sang drama nga napunan sang inspirasyon, nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon. Isaysay kay Kuya Hil. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM, aton ini. Ako si Kuya Hil sa gihapon ng inyong alagad, mga kaiyas. Mga kagyanan, yari na ang atong drama nga atong gintiguluhan kadina diri sa atong palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil. Pre, nga daw kadalam kita pre ako. Taman kita bisa man kapigado pre. Abi mo bla pre. Da may plano ko pre mo. Pre. Anong plano mo pre? Plano ko pre nga. Ang plano ko pre nga kung tani. Ma-abroad ko. Te pre. Alay daway gid sa pre ha. Dugangan pagid pre sa mga kabataan ko pre. Ay. Abi mo pre nabudlayan ako sa pangabuhi ko pre. Pareador. Uy, ngahaw. Nabudlayan ko pre. Tungod ang mga kabataan ko. Da mga lain ulo. Pareador! Ador. Oh. Ano ina? Nataka na ako sa pangabuhi, ha? Ano? Elena, anong ginahambal mo? Ambot. Kung nga gintagaan kita sa mga kabataan na mo ini. Mga kabataan tanga daw. Kung buyan mo, mamintas. Elena, ili na kabalo kagin yung mga mentally retarded ang kabataan ta. Wala sila kabalos ang ginahimo nila. Duha matuod ang kabataan ta, pero mga mapintas sila. Elena, kakwan. Subong pangabayaan mo ako nga. Nabudlayan ako. Ador, hindi na ako happy sa pag-upod ng aduha. Tagay ako sa kahiluhayan ko. Elena, magbalik ka. Elena!
Nakita ko si Marilina, pre. Nagupod sa lalaki, pre. Bahay lang, pre. Anon ba? Nabudlayan ko, pre, kung paano ko mabiyaan ng kabataan ko, pre. Pre. Nga mapintas kid sila, pre, aw. Oo, pre. Ginapreso ko ganin sila sa kwarto, eh. Sabi mo, kung makabuhi sila, madlok ako magkahalit sila sa mga parehas nila, pre. Bareador, ipa-DSWD mo, abi na, pre. Wala man yapon mahimong DSWD, pre. Ang balon man yapon ko nilang obligasyon ini nga sa isa kaginikanan. Wala na akong mahimo, pre. Wala na akong mahimo. Pare Kanor. Pareador. Perme lang ta di sa kwarto. Di na nanay, di na tatay. Wala na sila di. Sige lang. Aba, ako na tadi. Sumbaganay lang ito. Sumbaganay. Sige. Sumbaganay lang tay. Sumbaganay ta. Malimo. Sige. Sumbaganay na lang ta. Sumbaganay. Ba, kagahod dito sa kwarto sa mga kabataan ko. Madali-dali ako. Anong natabo sa kabataan ko? Anong natabo? Hoy, maguntat ka mo! Sumbaganay kami. Oo, sumbaganay kami. Hoy, maguntat ka mo. Mga kabataan ini. Hoy, punano na ning akong pangabuhi ini. Ginbayaan pa ko sa ilo nyo. Kag kamo nagapinasaway pa kamo nga mga abnormal kamo. Lalo na yung ginatag sa akon sa kapalaran man. Hoy, pamati ka mga dua. Mati. Kung hindi lang sala magpatay kabataan, pinamatay ko kamo. Kasaban sa inyo, natakan ako sa inyo. Gabay papatawaran ako sa himuon ko. Aring kadina nga ini. Hindi ako makaubra kung pabayaan ko sila eh. Magkinastiguhan na sila. Gapuson ko sila nga duha. Oy, Ador! Bah, Lolo Isko, ano nang balitaan ko? Partis kabataan mo, ginakadina mong kabataan mo? Kon, Lolo Isko, wala. Ha, wala? May nagkasugid sa akon. Ha? Nga ginakadina mong kabataan mo. Anong kaklase amay? Wala ka siyang balat sagon.
Wala ka siyang balatsagon tungkol bata mo mismo gikadina mo. Gahambala ka mo sinaka, hindi ka mo sakon. Be. Ador. Oh! Nga! Kung kamo sa lugar ko, gimbayaan sa asawa. May mga abnormal nga kabataan, malipay ka mo. Be. Ador, paano ko makatrabaho? Paano ko makatrabaho? Kung nara sila sa akon. Kung bantayan ko lang sila perme. Luloys ko gasakitan sila. Mga abnormal sila. Abi karon, baylo kita. Ikaw ang amay nila. Kag ako si Luloys ko. May mahimo ka? Be, Ador. Mga anak, patawaran niyo sa tatay, ha? Hindi ako ni tatay ang natabo, eh. Kinaglan ko nga months ka mo sina, eh. Sabi niyo, mabudlay sa akong sitwasyon. Naginamo ko kamo sina. May tani ko manggaranon kita. Kita nyo naman, hari kita sa bukid. Umanagani ginhungod ko nga malayo kita sa mga pamalay sa iban. Para nga, hindi ka mo makaperwisyo. Ibayaan pa ko sa giloy nyo. Pasensya na ka mga ginggapos ko kamo sa kadina, ha? Wala ba ko mahimo, eh. Kinanglan, eh. Ambot. Ambot kun nga mo nang natabo sa pamilya ta. Kung kaisa, maghambal ako nga may paway. Kung na mo malang na may paway ka muna tao. Tagantos malang ka mo. Ba, daw lagi sila timok-timok kadua. Jerry? Tami? Ba, Diyos ko. Jerry? Tami! Diyos ko! Jerry, Tami, anak! Mga anak! Hindi! Wala na sila ginawa ka doon! Jerry! Tami! Jerry! Tami! Mga anak! Ador. Lolois ko. Napatay ang dua ko kakabataan. Siling siyang doktor nga nag-check up siya hila. Hasta lang dira sila. Kag hindi mo hungod. Siling siya mga maalam, basta mo ina nga mga kabataan.
hindi sila magdugay, Ador. Nangin wala ako sa pulos sila. Hindi ka magambal sila. Ang tanan ginhimo mo. Wala mo sila ginpabayan, pero gingapos ko sila. Hindi bala siling mo para makaobra ka para sa pagbakar sa pagkaon nila. Ayhan ginkuha sila sa Ginoo. Ako to nga makapahuway naman sila. Kag ikaw, makapahuway naman. Kabulay. Kabulay sa kabuhi ko, Luluis ko. Hindi ko maintindihan. Palanggaman kita yan sa Diyos. Pero nga mo ni kakalatabo. Nga may mga tao nga grabing pagantos. Nga may mga tao nga nagkakasakitan kung mapinalanggaon ng Diyos. Kung mahigugmaon ng Diyos, kung maluluyon ng Diyos, nga may mga tao nga nabudlayan. Mga tao nga daw, himuon na lang ang tanan para mabuhi sila. Mga tao nga, kung kaisa daw madulaan na sa pagsalig sa babaw, pareho sa akon. Nagapangamuhiyo man ko adlaw-adlaw. Nagabuhat man ko sa Mayo, pero nga ginbayaan ko sa asawa ko. Kakintagaan ako sa mga kabataan nga. Hindi normal, Lulois ko. Anong sala ako? Ador. Ador, makalma ka. Ang tanan may katapusan. Kagayhan ginatag ini siyang magagagahong siya mo kay kabalo siya nga kaya mo inatanan. Kung ano man ang plano sang Diyos, siya gilang nagkahibalo. Gani hindi ka magdula siyang paglaom, Ador. Maluluyon kag mahigugmaon siya. O galing lang isa ka siyang napilian niya agod daksyon kundi ingid kutob ang pagsalig mo sa iya. Luluis ko. Mga kabyanan, sa pihak sa pagbasol ni Ador sa makagagahong, sa bulig ni Luluis ko, nakamuklat si Ador sa kamaturan. Ginbato niya sa hugot sa iablagsyago ng pagkadula sa iyaluha ka anak. Bisan pa nga wala na nagbalik ang iasawa sa iya. Sa iya nga pagkausmod, nagtindog siya. Ginbuligan niya ang iyang kaugalingon, kag nagbalik ang pagtuo niya kag pagsalig sa makagagahom. Mga kauturan, pipilaman sa aton kung kaisa ang nagabansyag sini. Pipila sa aton kung kaisa nagapamangkot nga kitagid nga sa kadamo o sa katawhan nga sa aton gid ini nagtupa. Pero inatanan niya pala mangkutanon ang Dios gid lang ang makasabat. Ang aton gid lang
nga hindi kita maglula sa paglaom kay ara ang Dios nga magbulig sa aton. Madamugid nga salamat sa pagpamati ninyo sa aton matahom nga drama aton gintiguluhan kadena diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Production sang 106.9 ASFM Community Radio.